Ako gali si Sarge Ilonggo, taga Bacolod City, Negros Occidental, Tubong, Iloilo City. So, in today's video, no, amo gini nga ako nga daily routine bala as a house husband nga mapisa, no. Diyan wala ko ya obraya pero maninguwa gid kaya nga makadiskarte kag makadawa-dawa man sa pangadlaw-adlaw naton, no. Ito is agad tinamad-tamad pa sang ibanda yang house husband bla nag-abroad lang ilang mga asawa. Bawod sa mga buto-buto na nga magambalay. Ay, kwa ko niya may abroad ko yan, no. Ay, doon namin sa pagsipaon, na. So, in today's video, kaya mangitaw sa ako nga kalo, rocket. Suhu! Mabirada ko bala forma. Kaya mo lang niya ako ipabugal itikal puro forma pero wala naman unod ang bulsa. Ipadaya ko di ako nga mga bulawan galing nga sobra pulo katuig sa suwa ginhuluman wala gyud nagkakupas-kupas ya. Nabaligya ko ni galing California Angels Baya bidding for only 350 pesos lang, tama ka barato. Cheers. Ang naskar nga double stoot nga twill nabaligya ko lang for only 2,200 pesos. Cowboys nga starter nga 800 gang sa likod sina Orlando Magic nga wool starter man 100% wool 1,500 pesos. San Francisco Giants nga wool 1,500 pesos. Grabe, sobrang steel. Grabe, tsamba ang nagpuluwa sa buong sa ako mga sniper. Malarga na tagaling do pamatyagan kuduga kulang siguro sang akon nga hangin sa pangunahan ko. Ipa-check up ko na sa may barangay bata sa may bulkita. Wala gid ko nagsala may ara gid gilaya nga gamay nga langsang nagkadto sa akon nga guma. So ginbulkit ginini manong nga akon nga buli ang akon gali nga guma. Tapos ko pa bulkit sang guma marekta ko sa may City Mall LBC sa may parking lang kay ma-meet up ko to kay sir. Siya ni nakabakal sa akon nga kalo nga Angel so taga Bacolod City. Matapos sa akon obra, no, so mahapit po ko sa may laundry shop lang akon nga suki. Sobra na kami nibila pulo tuig nga suki ay ni madam sa akon nga laundry, no. One time sa una mga way back 2017 ang akon nga short balan may ara to nga 2,000 pesos sa short pool. Ako kabalo siguro nahubog ko bala ko sa laundry kibot ko nag-message ang tagiya sa akon, yes sir may 2,000 rin mo nga bulsa wala. Grabe, no? Sobrang mo kahubog, no? Arasi mo bulsa, may 2,000 kati, charot lang to, 500 lang, hindi 2,000, Di ko makuha ng 2,000, be, do ka mag-run ng sa akon. Puro lang ko tikal, wala ko yaya, inutikal sa inyo nga kwarta, tikal lang yan siguro sa sugid, ara ko, mag-run ng kuda. Anyway, highway, marekta ko sa may triangle nga LBC, kanami, di ba sa LBC triangle, katawuhay, kanami, wala ko kabadaan sang parking, na, kaya ko nga mag-parking ko di, rekta-rekta lang ko sa parkingan, kaya hindi gawa sa ako. No, kaya nakulbaan siya siguro sa ako. Ara si start sa parking, sa basi ko nung ibang-bang niya ko. Nag-try ko di selfie nga video nga 0.5 na bala. Pero certified nga vlogger lang gino. Wala mo di tao. Kaya kung damo to, tao, yan, nahuya ko yan bala. Sa may LBC, papasok na. Nan. Ulatan nyo na ng mga kalo nyo in 3 to 5 days, bala. Ati mo dyan.